And educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Lasay 59 Wafi Action Radio Philippine Standard Time sa luwat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Yari kita sa unang Lunes sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Action Firing Line. Una man nga pagpangalagad kag pag-report sa ilas ni opisina sang mga bag-o nga nagdalaog nga opisyal sang atos ni gobyerno. Action Firing Line. Firing Line. Kaya nasa nga udto diri sa Bacolod City, bumundak na humuganas pa ang ulan. Grabe ang pagwaswas ang ulan kay na sa aton diri sa mga asurad sang Bacolod Prote, way man maggalawig-lawig. Mga minutos man lamang ang sa nga pagratsada o galing damo sa mga lugar nga ginteneran kag inagyan sang saring tubig labi na ang mga nanubuan. Action Firing Line. Firing Line. Pero ano bala ang lakat sa nga tiyempo naton subong kag buwas tubtob sa palaabuton ng mga adlaw? Gani Republika sang PDMPD. Action gan. Mayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Marno. Ari, lakat sang aton tiyempo sining gabi. Lunes kita karon nga adlaw Hulyo 4 tuig 2022. Intertropical convergence zone ni naga-impluwensya sa nabagatnan sang Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao. Partikular ang Kabikulan, kabuusan sang Kabisayan, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula. Bisan Marinduque kag Romblon nasakupan niya. So idulot niya ni magalong mo ng kalangitan may lapta-lapta nga pagpupa sang ulan kag pagpanagog nga tugay ni sang ITCC. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran may pagulugalom lang ang ilang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Generally fair weather sila. Kag may idulot lang siya naligwin nga pagulan o kung pagpanag-ubalin sa gihapon sa ITCC ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang kabugusan sa Kabisayan kag Mindanao lakip na kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan nagapabilin nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin. Magahalin sa direksyon na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidlangan o kung southwest to southeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado aton baybayan wala kita gale warning advisory. Nagapabili lang sa gihapon nga ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag may takos ini ang aton nga wave height punto size hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 9:08 sini nga gabi mauna ang hunas .03 o kon 0.0 metro. Magabalos karon ang taob alas 3:24 sa kagahon. .9 metro ang kadalumon kag alas 5:27. Alas 6:10 ning gabi nagtunod siya ring adlaw magapakita naman ni siya alas 5:27 buwas sa aga. Ari kita subong 25 hasta 31 degrees Celsius. Amo ni kabugusan lakat sa aton nga tiyempo sining gabi. Action gan damo bala sa mga nagpamangkot diri sa akon communication halin kay na sang udto tudtog kay na sa hapon nga akon no nagbundak amo to ka damol sang ulan kay na sa udto man. Isolated gyapon na siya. Medyo kay ang kag-ina ang aton temperatura duwara sa 32 no to the maximum. Wai naman ta bagyo. Ang paang sang aton nga landmass ga Indios gyapon sang galom kalabanan na sa nasidlangan ang galom ti bundak ya di kundri sa pakadto sa aton amo na damol-damol ang iyang nga rainfall amount.
Okay. Action Gun, salamat gid. Sige, maayong gabi. Action firing line. Gana Republika sa Provincial Disaster Management Program Division ko na PDMPD. Amo toong rason. Amo toong tunaan kun nga ang nagatupa ang grabe kabaskog nga ulan kay nasang udto diri sa Bacolod. Action firing line. Firing line. Aksyon na Marlon Hinuvoya, yari kita sa Lunes, damo-damo sa mga flag raising ceremonies nga ginapatigayon sa mga provincial capital, sa City Hall kag munisipyo sa nagalain-lain nga mga lugar diri sa Pilipinas. Aksyon na firing line palatuntunan nga mabatian Lunes tubtob Sabado sa kada pagpatak sang oras nga na 6:45 hasta las 9 sang gabi, 2 ka oras kag 15 minutos ang hanutay kag balbalaneta sa mga balita, isyu kag komentaryo. Action firing line. Liwat namon kamo nga gina-welcome, gina-abi-abi sa nga panatuntunan. Kabay pa nga opdan ninyo kami sa paghimay-himay sang mga balita sa giyapon. Ang inyo ka-aksyon sa mikropono, walang inatrasan basta sa katotohanan lamang. Dos Manila lang ba? Action firing line. Firing line. Way man nagabalibad basta serbisyo publiko ang pinag-uusapan. Aksyon Marlon Hinuvoya lamang po ang pangalan. Action firing line. Kamusta ang inyo sa nga tiyempo na diri sa Bacolod sa Nasilintara? Nagatupa ang baskog nga ulan kaina? Sa nagamonitor, din mga bahin sang kalibutan diri sa Pilipinas, Mapaluzon, Kaban, Visayas Okon, Mindanao, Western Visayas, Negros Occidental kag Oriental, sunod sa Bacolod kag 61. Kamang kabaranggayan sa highly urbanized city nga Bacolod City. Kamusta kag welcome sa inyo city nga palatuntunan. Action firing line. Firing line. Para naman sa inyo city nga komento, opinion kag reaction kung mayara kamo dira sang data sa inyo sining cellphone kung inang ginatawag ba lang nga may load, no problema. No problema. Log-in lamang sa ato sining live stream Action Radio Bacolod. Sa mga ka-aksyon tara, hindi magkahuya, mga iho, mga iha, tiyay, tiyoy, lulo kag lula, ipadala lamang ina kung may cellphone kamo, pwede direkta sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874. Action firing line. Firing line. Lukso na kita sa nagasinigabong kag nagalinagabong nga mga balita. Action firing line. Unahon naton ang balita nasyonal antes ang lokal kay man sa nasyonal mga ka-aksyon tuman kadamo sa mga tanalupang doon nga anunsyong gobyerno sa karon ho. Partikular ang mga bag-o nagpululongko nga tiglikom sang nagkalain-lain nga mga departamento sa idalom na ini sang Marcos Administration. Sa bahin sang nasyonal ang ginatawag nga Marcos Power, mga signifikante nga hitabo sa unang Lunes sang pagpangalagad ni Presidente Marcos kay na nagtambong sa flag raising activity si Marcos dito sa bahin sang Malacañang nga ti isa giba ni kaobligasyon niya mo sang kada opisyal sang gobyerno kada Lunes mayara na sa ginapatigayon nga flag raising ceremony. Action firing line. Firing line. Ang siling ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, may mga security reasons o galing nga dapat sila nga sundon. Amo ning rason ko nga why niya mapalayag sa publiko ang ginatuwag nga living conditions sang Marcos family sa karon ng anay, no? Kay pwede lang ini mapapalo sa insakto nga tion. Ti mayara sa ginatuwag nga security reasons. Action firing line. Firing line. Katintihin galong-halong pasubong ang Marcos family. Kay way pa ito magpasbuas. Ang dumduman nyo ba lang ang mga intelligence reports kada baton to sa pinakapapuisal na tos gobyerno. Ti katintihin subong si Marcos. Gahalong man. Doble akong triple paghalong subong. Kaginihimo ni Presidente Marcos. Sa mga man nga adlaw, si Marcos nagpatigayon sang closed door Executive Committee meeting sa Department of Agriculture nga talatapan sa Quezon City. Action firing line. Firing line. Ti ang DA mga ka-aksyon naman ng departamento nga ginauyatan sa buong temporaryo ni Marcos para nga ti dasig ang pag-resolbar
sa mga issues kag problema man kun siya magbando, no? Kung sa korte pa, final and executory na mo. Action firing line. No? Lain giban kung presidente magauyat sa isa ka departamento, kay nalaligad to kundi mayaragiyat teglikom ang Department of Agriculture. Ang desisyon sila sa ulihi ara magyapon sa Chief Executive nga amo ni ang Pangulo. Action firing line. Firing line. Sumungaman nga hapon ang presidente nagtambong sa change of command ceremony sang Presidential Security Group ang ginatawag nga PSG. Action firing line. Ano ba ba sa nga balita sa bahin sang National Arepagido? Aring sampat nga balita ho kung sa mga kanta pa nga turagsoy maka-aksyon, sampat gid ang timplada mo. Action firing line. Firing line. Sampat kampiyon nga balita ni sa National subong adlaw. May pila ka mga teglikom sa nasalintara sang departamento sa idalom sang Marcos administration. May mga kampiyon nga anunsyo. Ang sentro sa nga balita ara sa DSWD kag sa DILG. Unahon ta sa bayan abis ang DILG, no? Ang DILG o kung DSWD. Unahon ta DSWD ka maning good news gini. Una pa lang nga hugada mga kaaksyon may tagtaganday na diyon sang kwartaw. Action firing line. Ini matapos ginmando ang pagtinlo sa listahan sang mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, ang ginatawag nga 4Ps. Ginmando itong nga dapat tinluan. Dapat ang mga way nagasunod sa kondisyon nga patuman sang gobyerno, laban-laban kakson nga alam mo da. So gintinluan na ini makakson. No? Si Social Welfare Secretary Erwin Tulfo nagpasiguro sa mga tao nga umpisa subong nga adlaw ang DSWD magasugod na panagtag kwarta. Managtag kwarta ang DSWD ho. 500 pesos ang tawag sa TCT, Targeted Cash Transfer. Dole-outs, no? Direktang ihatag sa pinakapigado nga pamilya sa Pilipinas nga lubos na apektuhan sang saka sa presyo sa mga importante nga kinahanglanon. Tuga ini sang halos way na untat nga saka sa presyo sang petrolyo. Action! Radio! Money, money, money. Bado si may weather ba? No? Money, money, money! Ang target nga matagan sa 12.4 milyones ka mga pigado nga Filipinong pamangkot kung amo lang bala ini ayhan ang kanamuon sang ginasiling pigado sa aton sining nga nasyon. Diri sa lokal hibaloon ta, pila bala ka mga pigado ang makabaton diri sa Negros Occidental o kon sa Bacolod. May komunikasyon ayhan nga nabaton ang DSWD nga mga talatapan. Action firing line. Firing line. Sa probinsya nga level aton tinguwaan nga maistorya ang pamuno sa nga Provincial Social Welfare and Development nga opisina pagi sa kay Merle Garcia aton tutukan. Action firing line. Iban pagkat nga balita anunsyo Tulfo gyapon Subong adlaw may mando na nga sugdan ang pagpadala sa mga food packs kag relief items sa mga lugar nga perme ginalaslasan sang bagyo, baha kag landslides. Diri sa Bacolod, baha. Baha. Sikat ang Bacolod kun baha ang paghahambalan Ti ang food packs kag relief items ipadala temprano pa. Kay hambal ni Tulfo, parang antes pa man matabo ang trahedya kag kalamidad nga way taman ginapangayo na ang kalanon, ang ilimnon, kag kinahanglanon sa mga napiktuhan nga tawo, dapat ara nakaplastar na temprano pa. Action firing line. Kundi kuhaon na lang kag idulong sa dapat hatagan. Ti kanamitorn nga sahi sa balita Pero ang bantayan naton nga publiko, bangod basi kon agi lamang blani, basi makaligad ang pilag ka bulan, balik sa dati. Action firing line. Firing line.
Ang hambal pa ni Tulfo nga ini nga sistema, naguntat lang mga 2 ka tuig nang nakaligad. Naguntat ni Guro ti magud sa COVID-19 eh. Di ba? 2019 ang hugana sa aton di ba sponsor ta ang COVID-19 ti laban-laban ang ng rason kung nga nauntat ang ini nga sahi sang sistema ni. Pero subong nga bag unang ang administrasyon ibalik ang pre-possessioning sang relief kag food packs. Action firing line. Ang sitwasyon sa mga lugar nga nagapalibot sa Bulkan Kanlaon diri sa Negros ni kag Bulkan Bulusan dito sa may probinsya sang Sorsogon, namunuhan man kay ni Tulfo, ginapabantayan man ni Tulfo bangod sa sige-sige nga pagngurob kag pag-alboroto. Action firing line. Firing line. Tiyang food packs kag relief items ara naman ginapaplastar sa DSWD sa mga lugar nga lapit sa sini nga mga bulkan ni. Para nga kung may malala gyud mga matabo, tugas ang paggurob nga daw tigre o kun leon sang sini mga bulkan ni, ang mga apektado nga tawo mahatagan gilayon sang ayuda. Action firing line. Firing line. Ari pang isa ka good kag very good gid nga balita para sa mga mismo empleyado sang DSWD ini sa bugos nga Pilipinas ni. Pero ang paglantaw ko sini why man ni problema diri sa bahin sang gobyerno provincial. Kundi bayara kita sang DSWD man di provincial office. Ang hambal ni Tulfo nagligad nga Huwebes or Biyernes blato. Ginpirmahan na niya ang pagpalawig kon extension sa contract of service amo ng mga COS, no? Mga COS ang ginatawag nga mga workers or empleyado sa taran-taran nga mga opisina sang DSWD sa Pilipinas. Action Radio. Ang kontrata kunta ni hambal ni Tulfo nagligad nga Hunyo 30 matapos to nimo sa mga COS niyo. Pero sa pagpungko ni Tulfo, ang trabaho magapadayon. Ang siling ni Tulfo makakso sa mga COS, may obra pa kamo. Tub-tub katapusan nga tuig, kaglaban-laban siling ni Tulfo, ang inyo trabaho magasigi-sigi, samtang ako ang nagauyat bilang pamuno sang ahensya, pamuno sang DSWD. Action firing line. Firing line. Sa mga COCs na nga empleyado sa DSWD subong, bisan labos ba to? Sigurado tamis ang yuhom nila ni. Tamis ti yuhom nga makitanta sila ni, nga mga nawong. Naog kita sa lokal nga istorya. May angot sini. Iulayhon taman karon pabangkot no, sa PSWD head. Kung kay hambal yan ni Ma'am Garcia, why man niya problema kay provincial government paid na ya ang mga COS, contract of service. Tibisan niya, why pa yan nagpermato si Tulfo sang extension. Masigi-sige manigyapon trabaho sa mga COS dari sa Negros Occidental o kon sa Kapitolyo. Action firing line. Firing line. Samtang DILG sa mga adlaw may araman sa mga programa kag plano nga ginanunsyo. Una, sa press conference, amo tong first nga press conference kay Naho, sang bag-o nga Telecom nga si Benhur Abalos. Una, ang benepisyo sa mga LGUs sa mga local government units sa ginatawag nga Mandanas Law. No? Ang istorya sini, ginbalikan niya, gin-explain niya makakson. Kalilawig-lawig na no? Balikan tang istorya sa ginatawag nga Mandanas Law. Ari pagid, ang problema angot sa mga lugar nga wala sang fire stations diri sa Pilipinas, namunuhan man ni Abalos. Action firing line. Firing line. Man kabalok kamong damo sa mga lugar diri sa Pilipinas nga waay payasang fire station, kaugalingon nga fire station. Ang kadamoon ho sa record nga ginpresentar ni Abalos, 205 paya ka mga munisipalidad wala sang istasyon sang Bureau of Fire Protection o kon BFP. Wala sang fire station, siyempre wala man sang bombero, wala man sang fire truck. Kung may sunog sa ilang lugar,
ang singgitan nila di bulig. Singgit sila, ngayon sila bulig lang. Halin sa mga katupad nga syudad o kon lapit nga banwa, ari si Abalos ho. Alam nyo bang wala pang kulang tayo ng 205 fire stations sa buong Pilipinas? 205 of municipalities wala pang fire station, puro volunteer lang sila. So isipin mo, kung wala kang fire station, wala kang bombero, at wala kang fire truck. We will be focusing on this, yung kailangan nila rito. Pinapatignan ko, if there will be enough funds, I will try our best na mapunuan po ito. At these are the priority. Of course, fire permits. Alam kong problema natin ito. Basta ikaw ay negosyante, kukuha ka ng business permit, kaakibat dito ang fire permit. Magmula ngayon, ayoko nang may nagbebenta ng mga fire extinguisher, ha? Para lamang magkaroon ng permit. Importante rito ay lahat aprubahan, kung dapat aprubahan, o hindi aprubahan at kulang, sabihin ganon. Hindi dahil bibili ka ng fire extinguisher, sabihin nyo sa akin na papatanggal ko yan. Importante, transparent tayo rito. Procurement of additional truck and fire equipments, napapabenchmark ako ngayon, titignan ko yung talagang halos wala o iisa lang, it depends on the proportion. Action! Firing line! Firing line! Kay atensyon sa mga negosyante na amo tong pandam ni Abalos nga sugod subong wala na sang magbaligya sang fire extinguisher para lang makakuha sang permits. O diri sa Negros Occidental, ibalaon tabi kung pila pa ka mga munisipalidad o kung banwa ang wala gihapon sang kaugalingon nga fire station. Una sa balita! Una sa aksyon! Balasahon taraman ang mga nagabalingaso nga balita sa bahin sang lokal. Albi sa NGC, bag-ong alkalde, magatambong sa unang nga sesyon. Mayor Benitez sa Bacolod, magasaksi sa inaugural session sang bagong grupo sang sanggo ng panlungsod sa syudad. Action! Firing line! Firing line! Ang regular nga schedule mga kaaksyon, Miyerkules mo, no? Miyerkules, una nga Wednesday sang Hulyo, ti matupain na siya sa pizza size, ika-11 subong nga sanggo ng palungsod sa Bacolod mo, 11th Council sang SP sa Bacolod. Ti subong pala mga adlaw, nagmulubisita na si Mayor Benitez sa opisina ni Vice Mayor Elcid Familiaran, pero antes na makaaksyon, nagpatagayon sa sinatawag nga caucus. Nagkaukos siya sa mga konsihal sang syudad. Ang isa kong tani sa ginapaabot to, nga istoryahan kung sino bala ang angayan nga uyatan kag pamunuan ang isa ka komitiba. Committee chairmanship ang tawag sini, pero resulta way pa tanama na yun. Action! Firing line! Firing line! Way mahambalan. Hindi gid man tama ka importante na kamantiare pala ta sa sugod-sugod na. Ang una, naging talakay makaaksyon, amo kung paano ang pagpreparar sa payroll. Naamo na importante, payroll. Action! Firing line! Firing line! Importante gid man kung aton padalman, may pila pa ka mga komitiba ang pamunuan sa isa ka konsihal kung ang payroll hindi maplastar sa maayo, reklamuhon ka mo, kay sulok-sulok gid ang iguon sa mga empleyado. Action! Firing line! Firing line! Madula lang iban, maulihi lang iban, hindi lang ang payroll sa mga empleyado, pati sa mga opisyal mismo sa NGC. So matabo sini, nga dapat mag-request sang supply ang kada opisina sa mga konsihal. Kag hibalaon man, kung sino ang dapat nga magpungko bilang SP Secretary, wala pa sila sa napilian, gli ba? Action! Firing line! Ang sunod nga sina Paul hiwaton buwas o kung antes ang sesyon sa Miyerkules nga adlaw. Ti sa kinaandan, basta gani inaugural session, ang unagid nga ginapulpugan sirang Martirio, diya, Gayvel. Ginapulpugan sang Gayvel, ang unagid nga ginaaprobahan, amo ang ginatuwag nga Internal Rules and Regulations, IRR. Action! Firing line! Firing line! Balang magapabilin sa gyapon sa Miyerkules ang regular nga sesyon o kung base kung idugo naman sa ibang nga adlaw sang simana, depende na kung liwaton ang mga nakabutang sa IRR. Kaya ang desisyon basta gani sanggunian, ara magadepende sa kamot
sang tagsa ka mga miyembro. Bangod diri, nagasunod ang ginatuwag nga numbers game. Action! Firing line! Firing line! Kung sino ang mayoriya, amo na ang mga tirada. Kung sino ang damo alyado, amo na ang mangibabaw. Ang kompleto nga detalye sa nga balita bantayan sa report halin sa New Government Center, Actiondale o kon sa NGC. Action! Firing line! Firing line! Kung may inaugural session ang SP sa Bacolod, may araman ang SP sa Kapitolyo Provincial. Kamu lang ha. Action! Firing line! Kung Miyerkules ang Bacolod, Martes naman o kung buwas na nga adlaw ang probinsya. Action! Firing line! Firing line! Ano ang ginapaabot sa mga Negrense buwas nga adlaw? May nakalinyada na balang paghahambalan. Sino ang mamuno sa komitiba nga ginbayaan sang duwa ka mga provincial board members nga ang isa dira ti natapos ng termino, ang isa naman napierdi na kaligad nga piniliay. Tinguan ta mga tiyempo ta Vice Governor Jeffrey Ferrer nga amo ang nagaserbe bilang presiding officer kag magaserbe bilang presiding officer buwas nga adlaw sa inaugural session. Action! Firing line! Talatapan sang Commission on Election Comelec Bacolod. Subong nga adlaw, liwat gindagsa sa mga gusto magparehistro bilang mga botante sang syudad. Pananglit nga madayon ang eleksyon sa maabot nga Disyembre 5, angot din sa barangay kag SK nga piniliay. Action! Firing line! Firing line! Pero ang gwa mga kaaksyon, ang sulod, ang gwa kag palibot sang Comelec Bacolod, kay na sang hapon, man ara na hamtang na sa idalom nga bahin mo, sang dalan dara sa may sanuan, no? Subong nga hapon, hindi lang mga tao ang naglinya, kundi pati ang baha, nag-impon man, bangod sa pagwaswas, tupa sang ulan. Action! Firing line! Firing line! Kung baga ang tubig baha naghalama siya ka panagilot ho sa nagalinya nga mga registranso. Kung ano kasako sa mga taga-Comelec sa pagasikaso para sa pag-akomodar sa mga luyag magparehistro, amo-amo man kasako sang pagpanagilot sang baha. Action! Firing line! Firing line! Daw pareho lang nga klamay ba nga ginaamag sang subayang sitwasyon sang Comelec ba? Ginamag sang baha bangot una bes, nadalman kag ara gid man sa dalomda kag dunulhugan gid ba sang tubig ang nahamtangan da sang Comelec office mga kaaksyon. Sino ay han nga opisyal sang syudad taman ang makadumdum sang plano di man na kung pwede pwede pangitaan sang sarang nga maseluhan ng Comelec nga opisina kay base ko magsigi-sigi ang ulan diri sa Bacolod pati bubong sang talatapan malabot man sang baha baw hindi lang. Action! Firing line! Firing line! Ay damo gid sang makalapiktuhan ang mga kaaksyon. Subong nga Hulyo 4, amo maning pagsugod baton sa mga registrants bag-o nga botante nga mga-edad 18 anyos sa December 5 para sa regular nga botante kag 15 anyos para naman sa SK. Ang SK subong iban may uban na, no? Tod. May mga kabataan na ganing iban kay banti kabilang i-postpone ang barangay SK election. Ay iban nga SK masiling na lang ilisay na lang ko na kami obra ko yung sa mga may obra ko nga lain niya ho. Action! Firing line! Firing line! Ang Comelec may pangabay sa mga luyag magparehistro, magpa-reactivate, mag-silo registrasyon kag magpakureher sa ilas na nga record. May harang kisangalan nga salang spelling mo. May haraman na apelyido nga sala ang spelling. May haraman iban nga maluyag magpailis ang ngalan nila. Kaysa una, dalaga pa sila, subong, may banana. Action! Firing line! Firing line! Ambal sang Comelec, hindi nyo na paghulaton ang deadline. Man batasan Pinoy na. No? Kundi nga itong deadline, dito man nila hulaton. Kay subong pa lang, ginatos na ang nagalilinya. Action! Firing line! Tamtang bantay ka naon, bulkan ka naon sa Negros Occidental, liwat na naman nga nagpakita sang abnormal nga aktibidad sa mga adlaw ho. Naka-record sa badawon-abong ang mga volcanic earthquakes. Ang kuludba, Andre, bangod siling sang Feebox, may paandam ding Feebox mo, no? Nga base may matabo nga ang tawag steam driving. Pressure sang steam. Pagbuga sa nagakalayo nga kag nagabaga nga bato, makin mo kung matupan kas na. Ang bato nga nagailig halin sa ba sa bulkan,
Nagakalayo nga bato? Di gani. Nagabaga nga lutak? Action firing line. O kung mayara gid basi nga eruptions blabaw way lang di lang ni matabo mo ni kabay pa kululbaan ka tama ni isa ini kabagay nga dapat gid nga handaan sa ato sa gobyerno pila na katuig ara gyapon sa alert level 1 mo ang bulkan Kanlaon ho di lang bulkan Kanlaon ara sa oriental ho ang oriental tapik sa aton probinsya sa Negros Occidental. Action firing line. Ang pagdumili nga makasulod sa ginatuwag nga 4-kilometer radius permanent danger zone. Ara gyapon na kag ang pagpalupad sang anuman nga aircraft lapit sa bulkan, ginadumilian gyapon na. May pila ka mga barangay nga ara malapit sa bulkan da. Nga are sa aton diri sa Negros Occidental. Ang isa dira ka banwa, among banwa sa La Castellana. Kay nagligad to nga kampanya, naggalagaw-lagaw kubla. No, sightseeing ko dara sa Bayla Castellana. May isa to katahom, may tahom to nga kapihan kag kalan-an. Nga nami view mo, makita mo gud ya. Karon bla ka i-play ko tadi may nakuha ko nga video latest mo sa ako sa ding cellphone. Nga daw lapit kala sa Kanlaon mo, katahom-tahom. Action firing line. Ano bala ang pagpanghanda sang aton sa gobyerno hibaloon naton dugay-dugay sa pamuno sang PDMPD nga si Dr. Zefard Gerhard Kailian. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action firing line. Las 7:30 Action Radio Philippine Standard Time sa mga nagpadala temprano pa sa nga ila sa nga mensahe. Standby lang mang kamodara kay hatagan ta sa hostisya ang inyo ginpadala nga mga komento, opinion kag reaksyon sa ato sa nga pagpanumulik. Tutok ta sa balita DSWD. Sin Augusto makabaton sa 500 pesos. Alsa antiel, alsa ang kamot. Action firing line. Firing line. Damo ba? O galing, kung huwag ka mo sa listahan, di ka mo makabaton. No? Istoryahan ta, ining TCT program sang DSWD, nga anunsyo kay ni Erwin Tolfo, Telecom sang DSWD, subong adlaw, pwede na makuha ang 500 pesos. Anong sitwasyon diri sa Negros Occidental? Hibalon ta, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay, yak na lista na yun, ga-monitor. Damo-damo ga-monitor sa aton siri. Live stream. Dala lang kita. Ipanaog-daogon tanining aton sa ding ari gali o. Kay daw init eh. Ay be. Daw mainit-init eh be. Daw sige. Kuan likod ko. Maria Lia Marabailes Bada Glorioso. Good evening, Action Mar. Okay, monitor lang ko sa may Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Okay, basta Barangay Tangob, palangga mo na tanan na. No? Elvira Gilogo. Good evening, Action Marlon. Okay. Araman si Georgia Gargasiran. Good evening, Action Marlon. Salamat, gid. Sara Reyes, good evening, Action Marlon. Monitor gid ko sa si Sara niya sa Villa Caridad, La Carlota City. Marilo Travilla Catinoy, Imbong Dio Campo, nagatutok diri sa Maaw, padayon lang, salamat Imbong. Jonalyn Ninyal Dikripito, good evening sa bilog nga Barangay Ayungon. Ginto Rilan, Batuan, Valladolid, Bakin ay nagamonitor. Bagin ay, okay. Ana Sinoro, here for you, Hambalya. Thank you. Joseph Pacifico, good evening, Action Marlon. Greet lang, Villalba Cagalopez family, Pamila Lobert, Maika Tungtung, kag Roland sa sitio Ambacan, San Enrique. Thanks, good. Okay. Leia Younger Esquivel, Ana Sinoro, salamat. Locrida Magnugabo, Action Mar, monitor lang kami di
sa Barangay Felisa, Action Mar, lawig na wala si Action Brayhaw. Nag-transfer siya, no? Sa ibang nga station. Okay? Joe M. Baltazar Bartolano, Action Mar, mayong gabi, update lang ko. Moises Padilla sa may sitio Obay, pero may brownout. Dako balayran sa kuryente, kaluoy lang mga papulyo di. Okay? Diyan nga kooperatiba naman, sakop man ang Moises Padilla. O sige, check tara be, Nuseco o Danong Plastada. Sige. Joe M. Baltazar. Okay, sige kay kwaon tarang itulupangod sang cooperative da sa area ninyo. Ami Rivera, good evening, Action Marlon. Salamat, kid. Paul Spot III, watching. Willie Delgado, good evening, Action Marlon, watching from La Castillana. Manjo Ardejo, mayong gabi, Action Marlon. Salamat, kid. Santi Jordan Villanueva, mayong gabi. Kapamati kami sa imo, shout out di podko shot mga pari ko Laylay Kaga Pre Cesar, salamat gid. Liza Montecastro Narciso Sky watching here, Action Marlon from Singkang Airport, Magsungay. Okay, ang bal ni Ana Sinero, wow, ang Cisco si Sarah Reyes gamonitor man, Sri Van like die. Okay, Santi Jordan Villanueva, ari kami Burgos Market. Santi, din kada na yun, Santi man, anong baligya mo naman kay pangumpra ko na permis sa may Burgos mo? Labi na kon day off ko bla, Domingo sang aga, dara ko na bakal sa Burgos no? Dara ko bakal sang mga ulutanon, no? Kay galasway ko ya, kada Domingo, no? Kompleto gani ang ako laswaya, no? Dara ko bakal sa Burgos, no? Santi Jordan Villanueva. Text me kung din ka dayon kay mabisita ko na si mo sa Sunday no, mag-day off ko. Monday pa gali subong no. O sige, Sunday malagaw-lagaw ko na. Arisa Ramos, gabaligya pa, Action Mar, gasyat. Ramos, sige. Payo lang pag-shot na, no? Monitor lang no? Harap ko na sa kada Sunday or Wednesday, kay day off ko on Wednesday. Dara ko ka pagumpra sa Burgos Public Market, basta priska ka mga utanon, dara ko gabakal. Okay. Michael Cordero, good evening, Action Marlon, good evening man. Sol Cordero, salamat kid. Darita, okay. Roberto Hiraposco Caraballo, good PM, Action Mar. Tamyaw ko lang, Attorney Dindo Ramos. Okay. Dugay na kami kita ni Atty. Ramos ba? Sige. Michelle Cordero, good evening. Okay, gabaligya pa, Action Mara. Gabaligya pa si Santi Jordan Villanueva. Sige. Roberto Hiraposco, salamat gid. Ana Sinoro Lagranha La Carlota sa Pilar Compound, gamonitor man. Okay, salamat. Thank you, standby ka mo kay pagbalik ta ang balita tagtaganay niyo, tataganay kwarta ho, DSWD 500 bulanan na Sentro Antari. Thank you. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary
rin nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang gila sa iya. Amo na Action Boys, malakas ang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Tika, close ka mo. Oh, close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. So, mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo dahil. Bonggets urot. Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Tapos ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ko na balang masugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan Action Boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro, nang bata pa siya. Bata pa siya. Siguro ang kuan, ano pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually, nga pelikula, Iginuhit ng Tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan, ni ang ama niya, ni Ferdinand Marcos. So, biographical, biographical movie na siya. Nga, kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos ni Sr. Gidja. Ferdinand. Ang Action Boy, ang nag-act as
Ferdinand Marcos Sr., kilala mo pa si Luis Gonzales? Oo eh. Anong Si Luis tsura Gonzales, Ara pa na siya subong? ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzales, sang kwan pa, sang ano pa sa Huben. Oh, sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang, nakita mo Hindi na siya lang sa ko mga pelikula. familiar, guro nga Oo, siya kasi na- Luis Gonzales na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo nga si Luis Gonzales na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tikagi man siya gali, siya gito mismo ang start as himself, ha? As bongbong ija, as bong gets. Uy, bongbong lang. Hindi mo si Mama siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next action boy, may isang Philippine-made rockets, action boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, masyag tawag nga bongbong rockets. May lang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Ay, grabe no. Nakabutan di action boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di action boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa sina. Gingalanan lang kiti, sila ang first family at that time. No? Tapos, next action boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, kasi lang mabasa, may commercial flight, hindi pa sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani. Nga, hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, tanaunta kung may commercial flight to the moon. Gabi, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Panumdum naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si Nainit ko. Ay, kalay, siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next action boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lanta ko vlog niya kaysa. Kaya, paano ko na maglantaw man? luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit. Hanap ay world class at abot kaya. Hanapin. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga nag-traffic or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, pangalagad sang bag-ong administrasyon, may ara na rin sa mga maayong anunsyo ho. Maayong anunsyo nga makasiling ang publiko nga medyo astig na kampiyon po. Action! Firing line! Firing line! Dasigay ang desisyon ko na kumaglantaw way na sang durog ang mobla, ihatag ang dapat ihatag sa halatagan. Subong adlaw ang balita, sa una pa lang ang pagatubang ni DSWD Secretary Erwin Tulfo sa mga katapo sa media para ipresentar ang mga plano sang iya sa nga opisina, isa sa nakakuha dali sang madamo nga pagpamalakpak, amoning targeted cash transfer, ang TCT program. Ang paghatag sang 500 pesos kada pamilya nga pigado sa pinagkapigado sa pigado, poorest of the poor. Sabong adlaw, dapat sugdan ako ng hambal ni Tulfo ang tagtaganay sini. Action! Firing line! Firing line! Iniagod nga malabot ang target sang gobyerno nga kanabuon. Manang target talaga andi is 12.4 million Filipino beneficiaries.
Mas maayo ini bangod may ara na nga daan nga listahan ang sang mga benepisyaryo mo nga hatagan sini. So why na sang pareha sang una blato nga hatagay ayuda o si saon pa kung sinong tutuod nga pigado kung kaisa gidalaktan pa sang pamulitika ginaintrahan sa barangay kapitan, kagawad, konsihal, mayor o kon vice mayor. Ang ginamon gumon kag ang reklamuhay ni magwanta mo. Action! Firing line! Firing line! Ang makabaton sa ning TCT program nga 500 pesos, ang siling ni Tolfo, amo ang 4 ka milyon ka mga pamilya nga ara sa listahan sang 4-piece. Ang 4-piece amo ning Pantawid Pamilyang Pilipino program. Nga gintinluan tong listahan, gin-cleansing ang listahan. Sino pagid? 6 ka milyon nga pamilya nga wala sa listahan sang 4-piece. Man mayara ya pamilya nga pigado nga waya malakip sa listahan sang 4-piece nga natuwag niyo kay why sila siguro makapasar sa ginpatigayon nga evaluation o kunano nga plastada. Sino pagid? 2.4 milyones ka mga pamilya nga ara sa listahan sang DSWD listahanan. May ara gali nga DSWD listahanan. Amo ding tawag nga National Household Targeting System for Poverty Reduction. Amo inisa ang database nga ginisablisar sang DSWD para matumod kung sino ang pamilya ang ginakabig pinakapigado dari sa Pilipinas. Action! Firing line! So, 4 million, 6 million, plus 2.4 equals pila? 12.4 million eh. Action! Firing line! Firing line! Kaya maning kanabuon sa mga benepisyaryo, ari. Ari sa mga benepisyaryo, ari tandaan ta. No? Ang siling ni Tolfo, ang proseso sa pag-deposit sa ang siling ayuda paagi sa cash cards ang nagsugod na kaida. Kaglaban-laban nga magadugay lamang ini sang 5 tubtob 6 kaadlaw so kung sipon naton sugod subong pizza 4. So kinahanglan sa Biyernes o kung Sabado matapos na ni palagtago. Action! Firing line! Firing line! So ang gwa sini hindi na mabalubod lang paghatag kay ipaagi sa cash card sa ginatuwag. Ang masulusibod-sibod lamang diri mo ni. Kay base ara na naman sa mga ATM machines ang problema, bla? Hindi po sa dangon ATM machines sa mga problema, kundi ang maproblema ang kalawigon, ang kalabaon sa mga nagalilinya naman eh. Action! Firing line! Firing line! Di basta gani ayuda sang gobyerno, bangko kon ATM ban sang gobyerno, agyan sana laban-laban ti Land Bank of the Philippines eh. Basta kung magtingob na mabalakuwa ang mga benepisyaryo, kag magpila na naman, nga ang kalayoon, kalawigon, pila ka kilometro, ang linyanay, baudamo naman isang makaluluoy mo. Pero tutukan naton, ano ba lang matabo doon sa Negros Occidental? Antes na pabati ko, arintingogo, ni DSWD Secretary Erwin Tolfo, angot sa tagtaganay sang sining ayuda. Ngayong umaga po ay patuloy nating ipapamahagi ang 500 pisong ayuda na ipinangako ng pamahalaan para sa 12.4 million Filipinos na naghihirap bilang tulong po sa kanila dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, bunsod na rin po na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Action! Firing line! Damo ganyan no, sige na tuwag nga domino effect. Ining saka sa presyo sang gatong, may paumpaw naman nga balita, buwas, kuno ma-rollback, ba may rollback. Tisipon ta ang saka, pulo ka beses, ang rollback isa lang, mayo bla na. Action! Firing line! Firing line! Balikan tagtaganay ni sang ayuda sang gobyerno, 500 pesos mga ka-aksyon. Makaupo naton live ang pamuno sang DSWD sa Negros Occidental. Online sa Firing Line! Apo naton Ma'am Merly Garcia. Ma'am Garcia, mayong gabi sa Action Marlon. Hi, good evening, Action Marlon. How are you? Thank you. Okay lang, ma'am. Sige, salamat gid. Salamat gid sa tiyempo ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Kaina sang aga, Ma'am Garcia,
aga pa may good news na ginanunsyo Ang bag-o nga DSWD Secretary bilang si Erwin Tulfo nga sugod sa buong adlaw pwede na makabaton sang 500 pesos nga targeted cash transfer program ang mga pigado nga pamilya. Tikon listahan sa mga benepisyaryo, ma'am, daw hindi naman siguro mabulubod na ini ang pagdeterminar kay may ara na ini nga daan nga listahan. Now, dari sa Negros Occidental, ma'am, may ara ka mo sa record, ang talatapan mo kung pilagid ka pamilya ang makabaton sa ni Ma'am Garcia? Ay, okay. Actually, Action Marlon, that is a national program, no, sa DSWD. Well, kung nag-mention si Secretary Tulfo about it, about the 500, we will just wait some advisory coming from the regional office. Because for sure, may advisory ang central office through sa aton secretary, sa aton ng regional director of the Region 6, no? But at this point in time, wala pa kami. So we will wait for that. And regarding naman sa master listing that na may existing kami, actually may-ari naman kita. What is existing right now is ang atong beneficiary sa 40. So wala ta kabalo kung anong mga criteria on that 500 pesos, no? Na ginsiling sang atong secretary. So we will wait some advisory, final advisory from the regional office kay hindi man na matuod nga sa secretary. It was through media nga gin-announce niya, but then that we will have to wait again, as I said, ang aton nga regional office which is in Iloilo Region 4, Region 6. So ang advisory mahalin sa central maagi sa region antes magabot diri sa province. Okay. Oo, because there will be, I'm sure, no, kung anong mga guidelines, there will be guidelines or criteria. So we will wait for that, for that advisory. Bot sa lingon nga may sigurado may-ari ini nga requirements gid nga tumanon ang benepisaryo. O kung naghambal si secretary on that, so most likely may ara gid siya nga ready, that's a program, another program, or an assistance to indigent Filipino citizens, because it's all throughout the Philippines. Okay, but sige ma'am. Okay, so ang mahulat na lang kita, Action Marlon, kung para agud to nga hindi man ma-unified ba ang aton na implementation of the program, because we cannot implement that kung wala sing final advisor, because of course even naghambal ang atong secretary, may mga guidelines man na siguro o kung criteria as to who would be the targeted individuals to avail that program. Ma'am, na-mention dari ang 4Ps na ginatawag, Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Sige-sige nagyapon yung pag-implementar sa ni ma'am, no? Sige-sige nagyapon niya. Oo, sige-sige. But however, nakuan ko ang I hear kagaina sa radio na there are graduates, no, kay 7 years, no? Sa unang 5 years sa 7 years. There are those nakita, batian ko sa radio kagaina nga there are those na graduates nga hindi na sila pwede kay natapos na mga bata nag-enhance na ang ilang condition, social life condition. So hindi pa gid gihapon sila willing to surrender, nga hindi pa gid sila magkuan nga hindi na sila pwede, hindi na sila maka-avail that for peace, because ang gin-emphasize man sa atong secretary is para maka-avail naman ang those nga wala ka-avail. Yes. So amo na siya ang point niya. May ara ma'am sang cleansing o kon pagtinlo sa listahan sa mga beneficiaries ang 4Ps? As mentioned ni Secretary, most likely may naagid siguro, no, because that's his directive. Based sa media nga nabatian naton and sa print media and broadcast media, it seemed na may cleansing kasi naghambal gani siya nga i-found out nga may ara pa, pwede sila filean sa case if they are not willing to surrender sa sina nga ilang mga documents
or ATMs. Kay may cash card man na sila. Ining cash cards bala ni ma'am, na-experiencehan naton nga once gani may releasing, sa pero sabi na 4-piece, may gakatabo gid naman ang problema mamasalin niya hanay nga malaba bala ma'am no. Isa lang oo. But ining ayuda sa gobyerno, siyempre sa bangko man sa gobyerno, sila ban laban ni Land Bank of the Philippines. Paano tani at least mapaganhagan taning pagdugok bala ma'am sa nagakuha sang ila sa ding ayuda? Amo gid ya ining problem. Kay in fact, I experienced that the other day, yesterday, Sunday. Kaya ma-withdraw ako sa ATM ko. Yes. Nagalinya, nagupod ako sa linya sa kuwan. Kaya because mga 4-piece beneficiaries, may ari sila nga 1,000. Aging hatag sa before nag-step down si Duterte. So naglinya man ako. So it was, kami man mismo sa office nga makuan gid sila magdaguso gid sila sa pag-withdraw nga when in fact hindi man makumadula sa ilahang ATM. So amo nang it's not only sa aton siguro sa province but it's nationwide. Ini amo man gihapon kuno ni ini nga practice. Balan mo kay kinahanglan gid Manila tuod for how many months they've been waiting for that. So agad-agad pagkabalo nga may ara na unod ang ilang nga cash card. So hindi na sila makahulat. So they have to line up sa mga ATMs. Labi na gid ma'am nga kon amo na nga adlaw ay nagadunod wallet nila ti siyempre malinya gina sila kuwaon gid nila ma'am no. Ining 500 hindi mo man siya mapasol. Ining 500 pesos ma'am nga TCT program ni laban-laban amo man nga sistema nga matabo. Cash cards man mo. That's why we will have to wait. We will have to wait for the guidelines. Kaya basi may another scheme man. May another system or practice na we're in. Kaya ang directives ang aton secretary is the financial assistance should be released from 7 to 8 days. Nakita ko within a span of how many days only. So we will have to wait for that guidelines also. Anong initial nga info nga na-receive mo, ma'am? Ano ni sa monthly cash grant ni siya? Bulanan? Hindi pa galit mo nabalaan Action Marlon. So as I said, I would like to emphasize, we will just wait sang aton because anyway, it will not take more than a week. Kay kung naghimo directive nag-announce si Secretary through TV and broadcast and print media. So we have the regional office immediately will be the first one to have the directive as well as the guidelines or criteria for that matter. So mahulat na lang ta. Sige. Habalaon ta ni mama kay base kon makaabot sa regional nga talatapanta, hindi man nagoroda pagpadugayon na, pabalon na ang mga provincial offices, ma'am. Sige. Kaya actually Action Marlon, ang ilang nga program, they have if ever sa financial assistance, mayara na sila nga financial assistance nga funded by the DSWD. Kita naman sa province, may ara man kita. May ara man kita nga aton nga we have the what we call petty cash sa mga emergency nga gusto gidayon. And we also have inang financial assistance nga i-process naton. As long as may ara we have submitted the complete documents of which one of it is the barangay indigency, the medical abstract or ID of the claimant. Amo lang na aton kwan and if possible may case study sila coming from the LGU where they came from. Inaya separado na ma'am nga kwan nga bulig financial sa provincial government. The provincial government has allocated gid sang fund for this. Kay daw amo maging part naman gini sang program of the Provincial Social Welfare and Development Office. Anyway, ma'am, hulaton ta, guidelines, yung makaabot ta, makigangot liwat sa imong Aksyon Radio Bacolod para nga mabalanta, para nga mapa-explicar ta, mapatag ta sa mga beneficiaryo. Kay
Kabalo ko ma'am, damo gid pigado diri sa Negros Occidental mo nga magkabenepisyo ni. Okay, sige. I'll look forward for that action, Marlon. Thank Yes. you. Thank you, ma'am. Salamat sa information. Okay. Mayong gabi. Action Firing Line. Ang pamuno sa Provincial Social Welfare and Development ng Talatapan. Importanteng guidelines, no? Kaya hindi pwede nga makamatumato diri ang provincial office panagtag sang saning ayuda ni kung wala sang guidelines o kung pagsulundan halin sa central nga Talatapan. 500 pesos ibanoon ta pa kung kada bulan monthly cash grants kung anong plastada kay mabalaan tara sa guidelines nga ipadala sang DSWD. Inang 500 pesos kung mangin makinot lamang ang pamilya sa paggastos ni para sabi amay, iloy, makabulig-bulig ni gawa, kulo 500 lamang ka-action, makabulig ni pwede mo ni itingo bakal bugas, pila na ang iguan niya nga daan. Butang ta, ang bugas ang pinakabarato na lang abi nga presyo, bisan pigaw-pigaw lang ang kalidad be 41, 42, or 43. Butang naton, 45 pa be. 45 pesos ang kilo, magpulo ka kilo, 4.50, may bilin ka pa nga 50. Action Firing Line. Pwede mo pa na ibakal isda nga sulugbahon, no? Ang kilo sang tuloy nga nagapisik-pisik pagpa eskalante ko. Buhi pa nga tuloy, 50 lay nga ang kilo. Kundi may sunod anon ka na may bugas ka pa. Pwede nga ang kon kabutan tabi. Bono bastante pa bin supply sa bugas mo na. Pwede nga ining 500 pesos gastuhon mo sa mabakal sa sudan Kung emerhensya, pwede man nga ibakal mo na bulong sang nagabalatian nga miyembro sa pamilya mo. Action Firing Line. Ang mapanugyan sang sali nga panatuntunan sa mga makabaton sa please, gastuhan nyo sa paposlanon nga pamaagi. Hindi nyo pagsundon to ang sadto ginhimo balang sa isa ka nag-viral blang nga babae to, kadomdom ka mo to. Ibalik ko spensar nyo ayuda man to sang gobyerno na baton niya. Atong nag-viral nga babae nga kuno pigado, pero pagbaton niya ayuda halin sa gobyerno, pagbaton niya, why siya nagdiritso pulis balaya Why siya nagdiritso sa merkado para bakal bugas sudan? Kundi nagdiritso siya sa beauty parlor para magpariband. Action Firing Line. Kundi gin fiestahan to sa sang publiko. Di ba? Gin fiestahan to sa sang publiko. Nagsikat pa siya, pero hindi lang galing, ang pagsikat hindi galing sa kayuhan. Action Firing Line. Ang ibanda, base kon itong age nyo, maluoy ka mo. Salamatan na lang naton, bisan pa nga kon padalman gid naton kapretso kon tuman lamang ini kagamay. Nga ayuda sang gobyerno, aton diri kun tani. Nga ginalauman ka ginapaabot diri nga samtang may ginahatag pa nga ayuda sa mga pigado ang atong sini gobyerno. Ang gobyerno tani mapalitik man bla sa iban nga pabaagi para mapaayo ang kalidad sa edukasyon. Nga agin singit ko ng edukasyon, mapaayo man ko tani ang kalidad sa edukasyon diri sa Pilipinas kag makapurma sa mga programa nga makatag trabaho sa mga jobless nga Filipino. Action Firing Line. Ang edukasyon importante nga kakita ka man obra kung way ka makagraduar. Miyara guro mga ilisipon lang. Hindi lang kita magsalig sa amo sa permi nga sitwasyon. Kag magsalig kita sa ayuda lang permi sa gobyerno. Hindi na iya masustener sang aton sa gobyerno. Kung ang isa ka tawo kompleto sa edukasyon, kag makagraduar siya, laban-laban makakita gina sang mayad-mayad nga trabaho. Action Firing Line. Kung may trabaho, siyempre may sweldo. Kung may sweldo, siyempre may ibakal kalanon, hindi magutman. Action Firing Line. Simple lamang kung tani nga problema nga pwede gid masolbar. Kung ang gobyerno naton mayara sang sensero nga pag-ulikid sa mga dapat buligan. Ang tutuod bala nga pagbulig sa mga dapat bululigan. Tikabay pa nga ining 500 pesos ning ayuda.
may madala ini nga miyura sa mga benepisyaryo nga pinakapigado. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Live. Balikan tayo nga nagpatanadugang nga mensahe sa ato sa ring live stream. Inday Plaza, mayong gabi Action Marlon. Salamat, kid. Marilo Varon, good evening. Salamat, kid. Joe Abuana, pwede sila ka-withdraw other banks. Wala na sila charge if other banks sila ma-withdraw. Suggest na Sige. Suggestion na. Ray Flores Baryoga, mayong gabi Action Marlon. Ang kalaban ng galinda, way bala sa India, way kabalo nga pwede sila maka-withdraw sa iban galing ka bangko. So, dirat na sila naandad na bla sa land bank bla, no? Sige. Ray Flores Baryoga, salamat, gid. Si Toto Tatan, good evening Aksumar, paano ya ang mga senior citizens pension sa lokal may chance ayhan nga mahatag nila? Daw may aratugin na plano si Senador Lito Lapid mo. Pension, dobla tuman 2,000. Oo, daw na doso ito. Tikabay pa nga mapadasig na sa. Hindi na madugoyan bla kay ini mga bill kung kisani ho. Kung debatable, guk bla. Kung sa mga matapas ng tao, kaurungan. Huwag galakat. No? Kabay pa nga ining iduso ni Senador Lito Lapid nga pagpasaka sa pension, kabay pa. No? Okay. Diding Aluhamiento. Okay. Salamat, Gid. Felizi Benzola, hello. Araman si Christine Menyes Villalobos. Good evening, Aksumar. Sige. Pagbalik na, tundugan pakigabalita, balita City Hall, Kantuan Targadugay. Thank you. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na Action Boys, balokas ang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika, close yung okay, balo. Oh, close ka mo. No. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas visit ni si President Marcos sa Bacol ka President Bonggets yung mahambal. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mahambal siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tiya. Ako lang nakabalo guys. Bonggets urot. Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kami sa pagina ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako naman. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung Kita mo ko na ba lang masugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan Action Boy, kaagi mo na siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. At siguro ang kuan nang ano ba anong pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually nga pelikula Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie na siya nga kuno amo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Sr. gidya. Ferdinand. Ferdinand. Ang Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo si Luis Gonzalez. Ano pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kuan pa sang ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an Action Boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tigagi man siya gali siya gidya mismo ang start as himself ha. As Bongbong ija, as Bonggets. Uy, Bongbong lang. Di ba si Bongbong siya kung ginapalakta. Kaya mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next Action Boy, may isang Philippine-made rockets, Action Boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya gatawag nga Bongbong Rockets. May lang hindi Bonggets Rockets. Bongbong Rockets. Ay, grabe na. Nakabutang di Action Boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutang
Importante action boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na Bongbong Rockets. Bongbong Rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa pag-ano sina. Gingalanan lakit sila ang first family at that time. No? Tapos, next action boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former U.S. President Richard Nixon. Pero siling niya, Dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, basiblo mo, basta may commercial flight, hindi pa sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin ano lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani, nga hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, tanaunta kung may commercial flight to the moon. Grabe, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Padumduman naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman kasi nainit ko. Ay, kalain, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next action boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo ka-vlog mo siya. Kita ka mga vlog niya. Lantaw ka vlog niya kaysa. Paano ko na maglantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic Ligad sa atak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time hibaloon ta mga kaakson detalye sang mga balita halin sa Bacolod City Hall pila ka adlaw matapos ang formal nga pagpungko sa nga bag-ong alkalde sa Bacolod City Mayor Albi Benitez. Nano bala ang senaryo? Nano ang plastada sa New Government Center? Mayara sang pag-inestoryahanay na kay ang report kanabaton ta sa Miyerkules nga inaugural session matambong gid ang bag-o nga alkalde. Action Radio City Hall Report. Las ang strike nga ginpatigayon sang isa ka bantog man nga food delivery service sa bilog nga Pilipinas ni ang ginatuwag nga Food Panda. Duha man lang ang bantog sikat ni, no? Ang Food Panda kag ang Grab Food, di ba? Ang violet kag ang green. May strike kay inagin patigayon, pilak bilog to damo no dira sa makilid sang NGC ho. Ibalon ta detalye sang balita, Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please kabin. Action Mar, June 30, 2022, sang nagpapanaog si Vice Mayor Alcida Familiaran sang communication nga nagpatawag sang kaukus o kun pasinapol sang tanan nga magabugos sang 11th Council Butsilingon, tanan nga mga konsehal, whether ara ka man sa putian o kun pulahan na. So kaina ini siya ginpatigayon ang closed door ang kaukus sa opisina ni Vice Mayor Alcida Familiaran sa Bacolod City Government Center Action Art. Ang main concern gid supposed to be kuntani ang committee assignment and other matters. Amo na siya ang nabutang sa subject portion sa communication nga ginrelease sang Office of the Vice Mayor Action Mara. O galing sa natabo kaina ginpaydalom sa briefing ang mga konsehal, especially Action Mar nga may mga newcomer nga mga konsehal sa may siyudad sa Bacolod like Councilor Jason Villarosa, Councilor Vladimir Gonzales, kag iban pa kumbaga briefing kung ano ang nagakatabo operation sa sangunang panglungsod kung sino dira ang pwede rekusan sa mga gamit no sang tag sa kaopisina sa Bacolod Government Center Action Marlon. Dito kaina nibaluan man nga wala Action Mar sang may nibaluan kung sino ang mag-uyat sang pila ka mga komitiba sa sangguniang panglungsod nga supposed to be amo na kuntani ang main agenda sang kaukus nga ginpatawag ni Vice Mayor Alcida Familiaran na
kompleto kaina ang mga konsehal, lakip na diri ang duha ka mga ex-officio officers like ang Sangguniang Kabataan Federation President si Councilor Yeso Joy Villaflor, kag si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzalez Palena. Bali 8 action mar sa Team Asenso and then 6 sa bahin sang Grupo Progreso, so majority sa nihapon ang sabahin sang Asenso Bacolod. So sa gingkwaan naton diri sa nga pahayag si re-elected Councilor Al Victor Espino, nagpahayag di si Action Mar nga July 6 gidya mahibaluan ang committee chairmanship kag committee assignment sila sa nga first session nga confirm naman magatambong si Mayor Albi Benitez sa mga tineon maghatag sang mensahe magatubang sa new set of councilors under sa 11 council sa Sangguniang Panglungsod. So according kay Councilor Espino, even before Action Mar, bisan kabahin siya sa super majority nagligad nga administration, wala sa gaya kabaluyang may mga committee ba man siya nga luyag kuntani uyatan o galing sa naibaloan niya, mayara niya galing sang iban nga nakakuha na sa motong chairmanship, no? Rason nga according sa iya bisan nga kabahin siya sang majority nga ginatawag, kung may luyag siya nga committee ba o galing may nakauna si Action Mar kag interesado, hindi Japon niya makuha bisan part siya sang mayoriya sang previous nga council. Rason nga ang palayag diri ni Councilor Espino nga ang caucus kagin nakatuwag base luyag man mahibaluan sang minority kung ano ang mga priorities, no, nga mga komitiba sang majority sa karong 11 council ag para mapilian man nila Action Marlon sa Wednesday kung ano bala ang nabiling nga komitiba kag paano ini tungaon sang mga minority or ang mga kabahin sang Grupo Progreso nga mga konsehal diri sa may siyudad sang Bacolod. O gariti kay nati ula gid sang may ginkasugtan or na-finalize kumbaga ang mga committee chairmanship nga magakadto sa mga miyembro sang team Asenso Bacolod Action Marlon. Aring tingog ni Councilor Al Victor Espino. Ang reaction was, I think, wala pa resolution ang tanan, no? Well, that is correct, no? As a matter of fact, ako hindi man ko gani kinsindi nga mamangkot sila kung anong mga committees ang gina-prioritize namon because ako gani isang una sa harap ko sa majority wala man ko kinpabalo kung ano ang committees nga gin-prioritize because I wanted to serve in some committees that at the end of the day gali na desidihan naman sang at the time we were the super majority. Ako upod na gid ko sa partido, wala pa ko kabalo gani nga nadesidihan na galing mga komitiba. But then again, with that aside, we take it all in stride and accept, no? Of course, the majority will always dictate the tempo in any collegial body. And the Sangguniang Panglungsod is not an exemption to that. Well, tinag-discuss again sa isay ni Vice Mayor El Cid, no? As head of the Sangguniang kung ano ang mga ginpang-introduce yung mga staff which are in charge for sang amon nga individual staffing and lang amon nga mga researchers, ang amon nga mga technical assistants, ang amon nga legislative trackers and our supply officers ginpakilala sa amon kag ang Sangguniang Secretariat. So, but with regards to the committees, I think with all due respect, we will take that up on July 6. Dira na nadara. I think ang ila guro nga intent nga at least mabalaan Manila kung anong mga komitiba nga nagkalabilin. Ang ako naman dira wala pa, no? July 6 pa nang ma-determine sang aton chairmanship. Mar na matian si re-elected Councilor Al Victor Espino. So surprise. Yes, Action Mar. Anong rason ni Espino nakahambal na sa kung anong rason niya wala sa naka-attend sa naligan nga inaugurasyon? Yes, actually na-interview na siya the other day no, ni Action Art. Yang ito nga rason Action Marlon, nati maubra lang saya. Kumbaga, siguro siya do ka seremonyal naman nga ginapatigayon, pero masigi-sigi lang siya ubra Action Mar, since nga may another mandate man siya sa mga pumuluyo, dili sa may sila sa Bacolod nga mag-serve for the next 3 years. Kung madumduman mo Action Mar last time, sa idalom ni Mayor Bing na Nabiya, sa inauguration man, doon nagpa-late-late gani si Councilor Al Victor Espino. Pero amo na yes nga palayaga
matrabaho lang saya bilang ginhatagan siya sang dugang nga tuig nga mandato para magserbisyo sa mga pumulo isang syudad sa Bacolod. Sige. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall sa first flag raising ceremony no ni Mayor Albi Benitez dito man Action Mara nagtipon after pila ka oras sa may Bacolod Government Center sa may tubangan sa Panasyatic ang pila ka mga Bacolod base nga mga food panda riders Action Mara para ipabutyag ang ilaman sining sentimento hibubunot ilabi na nga ti asod-asod ang pagsaka sang presyo sang gatong diri sa pungsod sa Pilipinas nga nagaapekto man sa ila sini nga trabaho especially nga ti motorsiklo kag naga-usar man no sang fuel nga ginatawag Action Marlon. So kay na interview naton ang isa dito ka alias Mark, isa ka food panda rider sa masobra na isa ka tuig kag nagareklamo sila Action Marlon bangod tumanagid kanubo sang mapuli nila nga income sila sila nga pamilya magluwas nga ti ang delivery fee no nga ginapatong kag porsyento man kada transaction nga ila sini nga mabaton na Action Marlon more or less 15 to 21 pesos amo na siya ang claim kay ina sa ka food panda rider nga sadto kung nagapulit sila more or less 1,200 pesos pero this time tub 500 pesos ang ginamang Action Marlon ila sini nga may income kada adlaw ibanan pa sang gasolina kag ibanan pa sang maintenance sang ila sining motorsiklo. Rason nga subungad daw nagpatigayon sila sang untat biyahe or operation sa bayan sa mga food panda riders diri sa may syudad sa Bacolod kag ti amot na ila sining protesta Action Marlon nga kadto may mga ginpromisa man kuno ang tagdumulahan sang food panda sa ila nga ti daw taas-taas nga delivery fee o galing ti tugtog karon wala pagid mapatuman according sa ila sining mga gina-claim Action Marlon. According sa food panda riders Action Mar subungad law at least 12 hours ang ila sining nga pag-operate mo te ugaling ila sining nga concern tumangjakan nubo ang ma-payout nila or mapuli sa ila sining tagsa ka mga pamilya Action Mar nga kaso aksidente sila wala man sila kuluwaon. Ang kaso nga may maka-aksidente sila, makabunggo sa ido, matumba, wala sila sang kuluhon Action Marlon. Kaguti ang ila siya concern, gin-raise naman nila sa management sang food panda o galing as of now, daw wala pa sang sabat or naktukan sang management ang ila sini nga pangabay Action Marlon. Are pamatian naton ang isa sa mga food panda riders nga na-interview naton kay na si alias Mark. Nag-alias na siya Action Marlon bangod ti hindi nila luyag nga hingaddan no kag i-quote sila ay post sa social media bangod basi balikan sila sang management Action Mark kag bawad-an na gid sang trabaho. Are ang palihag ni food panda rider alias Marka. So ang amon nga reklamo di ang pinakanubo na subong nga delivery fee ang ginahatag ni Panda. Kag sa kada rider, do hindi na kami makapuli sang amon nga mga income bala kay halos mahal lang gasolina. Tapos do ang ilang promisa sang una nga 45 minimum, do ay pagyapon na hatag sa mga rider. Sa muna nga dugay na kami tani nga handom nga mag-amo sini pero do hindi pa magyunan pero sining adlaw hopefully ang mga rider nag-isagid siya para nga mapaabot namon sa management sang Panda mismo nga ang mga rider niya hindi na gid mabuhi sa ining trabaho. Depende sa distansya na sir, sa per distance. Pero ang pinakadubo mayra kami 15, mayra kami 20, 21. So hassle na masyado kay hulaton mo sa 20 to 30 minutes. Tapos ang imong oras, kung maka-consume na imong oras, wala gid ka amount nga mapuli sa panimalay kay gasolinahan nimo, kanan mo, kuan pa insurance nga 2% ng tax nga 2%. So kasi naghago lang kami sa bilog nga adlaw, ang tanan namon nga maintenance sa amon motor way lang nag-abot sa amon nga ng income. Before sir pa lang gina-earn niya? Before maka-income kami sa una mga 1,000 to 1,200 okay na sa tani. Per day? Per day. Pero subong? Subong kisa maka-income ka lang mga 300, 500. So mo nang ginawa per day. Tikuan mo gasolina 200. Kanan mo sobra 100. Why ka na ipuli sa mo panimalay? Tinag-ano lang. Doon naghampang ka lang sa dalan. So mo nang pinaka-subo kag worst nga nakita na mo sa mga rider. Action Dale?
Balikan tayo ko sa Aksyon Dale Salazar ang luyang ipalabot dari sang mga food panda delivery service drivers nga makalabot din sa igtulupangod sang management sang food panda dari sa Bacolod. Pila sila kabilang sundel kay na balubanta mo nagtipon to? More or less, Action Maria, at least 20 ka mga food panda riders. So galing kay according kay nasa nagasabi nila nga spokesman nga si alias Mark, do may manug-abot pa to ng mga riders kay na. Ang ila sining estimated nila na maupod sila sining strike sa buong adlaw, mga at least 100. Pero ang mga Bacolod based natin nga mga food panda riders masobra 1,000. Kaya according sila everyday nag-hire man niya ang management sang dugang ng mga riders sa kada adlaw. So subong nga gabi mayara kita diri sang nabaton nga statement from Food Panda Philippines gin-confirm sa aton sang former colleague naton sa media nga karon dira naman nagatrabaho Action Mar nga ti amo ini ang ila sini nga official statement angon sa concern niya sa mga riders. Di nabutang diri Action Mar sa official statement nga nagapakig-angot man sila sa mga food panda riders sa tinalikdag nga mga sinimana para masabata ang ila sining mga pabangkot kag ang ila sining concern na Action Mar para sa food panda. Top concern nila ang welfare sa ina sining mga kapanda delivery partners. Samtang nagapangatubang kita diri sang fuel kag inflation crisis sa Pilipinas. Ginapahayag diri sa statement nga mera na sa mga nagakaigo nga tikang para suportahan ang ila sining mga partners Action Mark angay sa pagpasaka sang riders earnings on deliveries and paghatag sang dugang nga mga incentives. Nabutang man diri sa statement nga nagapakig-angot man sila sa karon sa gobyerno para ma-enroll ang mga panda riders Action Mar sa National Fuel Subsidy Program kag pagpakig-angot man sila sa mga fuel provider partners sa pagtanyaga sang exclusive discount sa ila sining mga riders, no. So amo ini ang sabat nga pagwa sang management sang Food Panda nga hopefully Action Mar nakalabot naman kay na sa mga nagreklamo kag kunti ano ang next step nga ila sining paghimuon matapos nga nagpagwa na pang official statement ang management sang Food Panda Philippines Action Marlon. Kaya officially wala pa rin nila napalabot sa labor, no, ang ila sining concern kagati ang kabalaka diri Action Mar makabig mo lang sila nga freelance. Wala sila sang kontrata nga kasugtan pero amo ni no ginarespeto taman ang ila sining pagpabutsaga sang ila sining concern, especially nga ang asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong nga nag-apekto man sa ila sining operations. Mga update balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Umalan kay na sa aga tubtob sa hapon mga ka-action. Damo gid man sang natingala, damo sa nagreklamo. Uy, nga daw kabuday pa-deliver sang food how. No? Tiyan mo itong resulta. May temporaryo man lang. Binalik man nila manaban, nagbinalik man ang iban nga nag-strike kaina, nagtipon dira sa may kilid sang new government center kon sa NGC. No? Favorite food delivery service ini. Bag-o ini nga sistema sa pag-deliver sang gusto naton nga kaunon mo. Tiyan man duwa sa pinakadako nga delivery services diri sa Pilipinas today. Bala naman sa publiko guro na. Tiyan man ang Food Panda, ang isa dira mga ka-action ang Grab Food. Action Firing Line. Naudaw na pagdating Food Panda nimo sugod sang opera diri sa Pilipinas 2014. Ang Grab Food siya tigil-lansar ni 2018. Magsulod kita sa amo sa nga transaksyon ara dira ang ginatuwag nga service availability, ang food kag restaurant selection, desktop and mobile user, customer service, delivery fees. Amo ng delivery fees ang ginapanawagan sang mga Food Panda drivers na kung pwede dugang-dugangan man kay bangod apektado gatughong man sila sang gatong mo motorsiklo ang ginausar nila sini. Action Firing Line. May minimum order requirement
may payment options, delivery speed, business friendliness. Ti ang natabo ka inakabay nga nakalabot na gid man sa tagdumanahan sang Food Panda adre sa Bacolod, Food Panda Philippines kakabay nga mahatagan ini sang positibo nga pag akto mga ka-aksyon kay ti sino ba na ang gusto nga mag-amo ning matabo sila subo-subo man nga pangamudlay manaslamo di bla may mga pangabuhi ba ni may ginasagod nga kabataan kag pamilya ni kung mag-uluntat ini ka mga delivery services nga nagatughong sang gatong paagi sa ila sa motorsiklo basi kung magsaylo na lamang sila bala sa ginatawag na bisikleta. Action! Firing line! Di bla, di lang motorsiklo, may aray ka bike mo bisikleta, kung bisikleta o galing, udo nga ti, bulo bentaha, huwag ka katughong gatong, pero number 1, kapoy sikat, sang bisikleta, painit ka, pati init da, kag medyo ulo atrasado lang, ang pag-abot, no, kamanti, dasig ang motorsiklo ko para sa bisikleta, di bla? Action! Firing line! May ara sa ginatuwag nga ordering kag delivery process ni. Paano ini naga-operate? Dili naton balaan ni kung ano ang kalidad, nano ang speed sang ila sa nga service. Ang mga food delivery services may magkatuhay ina nga procedures for placing and fulfilling orders as well as food delivery. Nagaupod din ang sistema sang kalibutan subong kag sa pagka-moderno sang panahon subong. Action! Firing line! Di bla? Ti kabay pa nga ti amo man ni sa aton sila ni nga mga delivery drivers nga nagapangabuhi ang kalabanan sila abay no nano. Ang mga naapektuhan ang mga nawad-an ni trabaho dara sang COVID-19 pandemic, no? Damo sa mga nag-analapta apply di ti isang una dalagko tuod sang ginakita nila sari. Pero bangod man sang sunod-sunod nga saka sa preso sang gatong ho, pati sila apektado man. Action! Firing line! Hulaton tari, sa sunod nga adlaw, kung bala may ara sang kabay paggalaom ta, nga may ari ni sang positibo nga resulta sa ulihi. Na hindi gid man siling siguro dako ang ila sa na panawagan nga duga nga saka sa ila sa delivery fees, inang kasarangan lang, no? Yan ang mabuhi-buhi man ang ila siri nga pamilya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action! Firing line! Life extension. Vitamin. Epektibo sa life extension vitamin D3. Talaga na yun, iban nili tadabalabutan siguro ng mga balita, no? Christine Menyas Villalobos, Merle Gonzaga, good evening, Action Mar. Monitor lang kami ni God Bless. Humalumina. Good evening, Action Mar. Salamat, Humalumina. Thank you. Balik tayo good way. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary
rin nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, ni mabagay nga posible wala mo pa na ibaluan or wala ta pa na ibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pag gatawag na sa action boy, mga close lang gina sa iya. Amo na action doors, malukas ang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika, close ka mo. Ang close ka mo? Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo, guys. Bonggets urot. Ako lang na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na galing hampang? Sa taxi taxi. Kami isa pag ina. Ang hampang pag ina. Ikaw naman da ka. Tapos ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag idyang sa imo yung kita mo ka na balang mo sugal. Ay, sorry. So, next action boy. Kung showbiz ang paghambalan action boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. At siguro ang kuan nang ano ba nga pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Actually nga pelikula ang Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie na siya nga kuno mo nang life story ni Marcos ni Ferdinand Gidja ha. Ferdinand Marcos Senior Gidja. Ferdy yan. Ang nag-action boy, ang nag-act as
Ferdinand Marcos Sr., kilala mo pa si Luis Gonzales? Oo eh. Anong Si Luis sura yun? Gonzales. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzales. Sang kwan pa? Sang sulti, ano pa sa Huben. Oh, sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo Hindi na siya lang sa mga ko pelikula. familiar, guro nga Oo, siya kasi na- Luis Gonzales na siya. Pero mga nakita mo na siya sa mga pelikula, wala ka kabalo kasi Luis Gonzales na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tikagi man siya gali, siya gidya mismo ang start as himself, ha? As bongbong ija, as bong gets. Uy, bongbong lang. Di mo si Mama siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next action boy, may isang Philippine-made rockets, action boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya tawag nga bongbong rockets. May lang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Ay, grabe no. Nakabutan di action boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di action boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. naka-witness man mismo sa sina. Gingalanan lang kitiyo. Sila ang first family at that time. No? Tapos, next action boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, basiblo mo, basta may commercial flight, hindi ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani, nga hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige. Tanaunta kung may commercial flight to the moon. Gabi, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Panumduman naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si Nainit ko. Ay, kalay, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next action boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo ka-vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lanta ko vlog niya kaysa. Paano ko namang lantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto. Aksyon na Farming Line, Monday edition, Lunes nga papagalagad naton, magatakop naman temporaryo. Magabalik ini buwas, amuman nga oras, amuman nga warag-wagan. Ako naman, Action Marlon Henovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!